og susugan. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Alvina, din ka makadto. Nga nakailis ka haw. Makadto ako sa simbahan. Masimba ako. Kag pagkatapos, masindi ako sang kandila sa patio para kay tatay. Kahibalo ka huling. Makapila ka beses na ako nga nagdamgo sa iya mo. Ay, amo galit si Alvina? Oo, huling. Makapila ka beses na ako nga nagdamgo kay tatay. Kani masimba ako kag masindi sang kandila. Oo, si Alvina Maghalong ka ha? Oo, huling Kag oy, halungan mo man ang nagautang sa tiyanggi, ha? Mo sa nga ito nakuha nga limango, Chutagoy. Amo matuod matan. Kagang iban sini ibaligya ta. Sige, Chutagoy Pero laino naton ang tambok sa niwang Sudanon tang tambok. Kag ibaligya tang niwang. Kung magsiling gani sila nga niwang ang alimangon ninyo nga ginabaligya silingon talang sila nga nagahilo, no? Sige, pilihan na nato ng alimango, Chutagoy Dali, dito kita sa wala sang tao. Kay basi kung may mangayo naman sa aton, pariyo kay Kap bala. Din ta pilihan? Sa patio. Hosto, Chutagoy. Dito lang sa patio. Man, wala dito tao. May maligno lang. Amugid. Diri kita sa pansyon nga ini Di naton pilian ang alimango. Mayo diya kay wala sa makakita sa aton. O sige na Imo ang niwang, akon ang tambok Oo Siguran na naton matan. Sige Ari ang imo. Ari ang akon. Ari ang imo. Ari ang akon. Agoy. Na, amo ining pansyon sang akon amay nga napatay. Ari, sindihan ko ang kandila. Ara na, nasindihan ko na. Hayabaw, tay.
Kung tani, maglinong ka na lang. Ari ang imo, ari man ang akon. Uy, ano ato? Ari imo, ari akon. Hala, ano to? May tingog nga nagahambal sa pansyon nga inaho? Ari imo, ari akon. May aragid. Hindi. May maligno. May maligno sa pansyon. Madalagan ko. Ah! Ay, padre! Padre! Hayabaw, padre! Ay, ano natabo sa imo, Albina? Porque nga nagadiwal ang imo na dila. Padre, may nagahambal sa sulod sang pansyon. Be, ano? May nagahambal sa sunod sang pansyon? Or iso, kalag ina nga hindi maglinong. Husto kagid, padre. Amo gina siguro? Amo gina, padre? May nagakondinar nga kalag dito. May aragid. Kag kinahanglan, kadtuan mo ato, padre. Para bala nga hindi na siya magkondinar. Si Albina, subunggid, kadtuan ko ang patay na nagakondinar. Kinahanglan niya sang bulig Albina. Agad nga hindi siya magkondinar. Na, dira, padre. Dira nagahalin ang tingog sa pansyon nga ina. Ari akon, ari imo. Hindi. Ara man gihapon. May aragid. May aragid nga nagahambal. Tingogin na sa isa kapatay. Ari ang imo, ari ang akon. Magpalayo ka mo nga mga panulay ka mo. Ari ang akon, ari ang imo. Uy, may nagkamang sa gwa, oh. Anak, kalagson ko, ha? Dili ka lang, kalagson ko siya. Magwa ako. Padre, magwa siya kuno. Lagson kuno niya kita. Dalaga, Dalvina, dalaga niya! Di na blatong alimango nga nagwa man. Sa diin, ha? Tabang! Uy, do si Barikoson man ato? Hala. Si Barikoson ato kag si Padre, ah. Nagdadalagan sila, oh. Naano sila? Nga daw ginalaga sila sang impacto? Baskog sang bagyo nga masulod kuno sa aton diri sa Pilipinas, Migo Morris. Simple mo lang na nga ulan para sa akon, Migo Talyo. Wala pa inasang inagyan ko sang una. Sang dito pa ako sa Borneo. Nakasakse ako sang tuman ka baskog nga bagyo.
Man, Migo Talyo, pati ang sigas ang flashlight, nagakurba mo. Ay, kahinay sinasang nagyan mo, Migo Morris. Wala na sa akong nagyan dito sa Mindanao. Man, Migo Morris, grabe ka baskog sang bagyo mo. Kita ko gid nga, ginagabot niya ang lubi, tapos ginlampo sa duta. Kag ang nagagwa sa duta, ang ulo na lang sang lubi. Kag kung kuhaon mo ang iya bunga, kinahanglan nga kutkuton mo pa. Wala na ya sa ako nagyan, Migo Talyo. Abi mo, Migo Talyo, sang soldado pa ako. Ginaambusan kami sa ngamon kontra. Kag naubos kami tanan tumba. Dugay-dugay. Banguna naman amon na. Kag balusan, ubos sila tanan. Pero, ilang bayad para makatabok ako sa suba? 30 pesos. Ate, sige, masakay ko. O sige, sakay na. Kay mabugsay ako. Ari na. Nakasakay na ko. O sige, panguyat kay mabugsay na ko. Grabe nga bugsay ba? Wala gahod eh. Ato, mapadiin ka man haw. May kantuan lang ko sa pihak Wala siya makaibalo. Ang mangita ko to'y etlog sa pihak. Kay damo to'y patong nga ng galayaw. Ito, anong natabo? Nga, mula ning trabaho mo, aw? Ay, kwan, grade 6 lang ko mo. Ako nakatapos ko sa college. O galing nagbarangay tanod lang ko kahit hindi ko pagbatunon sa formal nga obra. Nagapangimon ang mga boss ko sa akon. Naluyag ang mga asawa nila sa akon. Abi mo to, nakaibalo ka ba lang nga katungas ang kabuhi mo na dula kay wala ka sang tinunan? Nakahibalo ka man balato? Nga bisan presidente ka sa bilog mo nga kabuhi? Madula ka man gihapon sa kalibutan? To. Makahibalo ka maglangoy, hindi? Hindi. Kung amo, tapos sa kito, kay buslot ang katong bangka. Malunod kay gikaron. May isugid ako sa imo. Maginbagat ko mo sa patio. Hindi. Ang animal nga buklan? Akong iya ginapabat-ibatian? Hamak mo nga. Sus, nagdalag kong ikunong balit ko sang gimbagat mo. Hoy, buklan! Sinong ginatumod mo? Uy! Ikaw gali balit ko son?
Basta may pilas mahapdian gid Wah. Hoy, buklan! Matuod gid man nga may nagapamagat dito sa patyo. Ang iya hambal, maathag nga nabatian na mo ni Padre. Ang iya hambal, amo diho, ari imo, ari akon. Ay, talawet tagali barikoson. Hoy, buklan! Hindi ako talawit. Kung ikaw sigurong sa lugar ko, patod nga makupos ang bukol mo. Matan, ano gani ang numero sang barikos? Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo. Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agad nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sang ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi
hindi matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70%. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa
aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, daw hindi ako makapati sa ginsugid ni nanay nga may balatian nga kanser si Maylin. Gani ginbaligya ni Choy Pedro ang iya uma. Naluoy man si Maylin sa iya amay, apang wala siya sang mahimo, tungod nagapati siya sa tanan nga pasalig ni Oji sa iya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari man lang gali ni nga. Nagtupa dayon ang kwarta mo kung butigan mo si tatay mo nga may balatian kang kanser. Ilan ang edad ni tatay mo aw? 59. 59? At itigulang na gid man gali. Wala na siya sang pulo sa kalibutan. Bay, Oji? Kining balay ko na lang ang nabilin sa duta. Ligin panubli ko pa sa akon amay. Kag wala naman ako sa mga kanding. Nasubuan ako magpanumdum. Nga hindi ko na makita ang mga kanding ko. Pero hindi bali. Kabay pa nga mag-ayo lang si Maylin sa iya balatian. Luyag ko nga makabalik nga buhi ang akon anak. Luyag ko nga makita sa nga buhi, kag hindi isa ka bangkay. Makaluluoy man si Pedro. Ara naman siya ho. Nagapungko sa hagdanan. Kag nagatanaw sa iya malapad nga pastuhan, nga iba nang nagapanag-iya. Ay, ano abi kay si Armida eh. Pero, matuod ayan nga may kanser siya sa utok. Oh, Diyos ko. Nga amo siniga kadimalason ang nag-abot sa ila ni Pedro man? Nga Armida. Ano ina, Nay? Nabalakagin bala ako kay Pedro mo? Kung mag-amos na nga masami siya nagapangasubo, basi magmasakit siya. Kag hindi na siya maabdan nga buhi ni Maylin. Ay, oo man. Amo man gani inang nakulbaan ko na eh. Ano abi sa imo kung apason mo si Maylin dito? Kag matuod gid ayan nga may masakit siya nga kanser? Kag kung nagamasakit siya, abi, pilita siya nga magpauli na lang diri. Kay kung ano ang matabo kay Pedro, kita man gihapon mabulig sa iya. Kay ti, wala man siya sa mga partidos diri. Magluwa sa aton. Oo, manay. Gani maglakat ka dito. Usisaa ang iya nga kahimtangan dito. Sige na ya. Total, may mga kilala man kita dito. Ang imo mga pakaisa ato man dito. Sa kanday Biloy. Si Biloy, katubo-tubo mo siya. Kag amo man si Lingling. Hindi ba lang nagbakasyon man sila diri sa aton sang una? Ate, sige na ya. Malakat na lang ko to dayon. Dito lang anay ako makadto sa ila. Para nga bisan paano, may matawag ako nga kilala dito. O ta sige, buhata ina. Uy, Armida,
Ikaw gali? Matuod galing ginsiling ni nanay nga mabakasyon ka diri? Oo, Ling. Bawa, nahidlaw man ako sa imo ba? Amo man ako. Kadugay na nga daan sang magbakasyon ako dito sa inyo. Uy, kamusta na gali si Chay Ason? Maayo man Ay, oo gali. Diin niya si Biloy. Diin siya subong nagaobra. Karon talang nahambalan si Biloy Nakahibalo ko nga kapoy ka. Kag nagutom pagid. Ay, dali Mamahaw anay kita. Dali na. Karon na lang kita masugulanon parte sina Armida, amo gali inang rason kung nga nagkadto ka diri sa Manila? Solisitahon mo galing kahimtangan diri ni Maylin? Oo, Ling. Naluoy abi si nanay sa ila Kay man ang iamay, utod ni nanay mo. Kanina balaka man si nanay nga ahaw. Anong balatian sang Maylin nga ina? Kanser sa utok. Ha? Ay abaw Balatian gid tuod sa manggaranon ang balatian niya ba? Kag naubos ng ila propiedad sang baligya sang iya amay. Para nga maibulig na siya diri sa Manila. Ti gusto ni nanay, didto na lang siya mapauli. Kag didto na lang siya mapa-ospital. Ay husto ka. Kun amukas, sugaton mo siya dire? Oo, tani Ina kun magpasugot siya. Ay ahay, makaluluoy man gali si Maylin. Pero kas, nakatultol ka bala sang address niya? Oo. Ginkuha akong iya address sa iya amay. Ati, Mayo. Mayo kun amo Updan ko ikaw sa pagkadto sa iya. Uy, matuod kas? Ati, sige Ikaw man lang ang akon mo sa ligan diri mo. Ay, o gali. Diin niya si Biloy. Anong obraya? Ay, nagupod sa iya banda Banda? Oo. Nagatukar na siya kung gabi sa club. Kagdason, kung wala siya sang obra sa bar, sa mga pista-pista naman sila naga-assister Kung diin na sila makalambot, man, may banda sila mo. Oy, amo gali. Kunami gali kay Biloy, no? O tikas, ano yung instrumento nga ginauyatan niya? Gitara Kag iba naman niya, drums. Kag ang iban, organ. Ay, amo galiling? Kanami gali sang obra ni Biloy, no? Ka-exciting. Kung gusto mo, kas, matanaw kita sang ginatukar nila Uy, matuod? Oo. Hambalon ko danay si Biloy. Para nga, mahatagan man niya kita sang lamisa didto. Nga pwede naton pungkuan. Nagkadto ko sa Manila para nga bisitahan si Maylin. Kag para mahibalan kung ano gid ang natabo sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, nga gabi ka naman magpauli. Sa diin ka maghalin? Nagpangita obra Pero di malas. Wala ko makakita sa bakante. Bigado gid subo ang trabaho Ote, diin na ang kwarta ta. Basi ginubos mo naman gasto ha? Wala ka gid magsala. Anong buot mong silingon, Oji? Amo na lang bala atong kwarta nga nabilin nga ginpadala ni tatay. Kay bili ato sang duta nga ginbaligya niya. Di malas nga kwarta to. Oji? Handom ko nga makakita sang kwarta. Ganigin sugal ko ato. Siling ko basi kung magdaog ako. Apang di malas. Napirdi ato tanan sa sugal. O Diyos ko, ginperde mo lang sa sugal? Sa ano na lang kita sini makakaon? Ano pa nga to ni bakal sa nga to mga kinahanglanon? Mabata pa ako! Magpangayo kaliwat sa amay mo May kanding pa man to guro nga pwede ibaligya. Wala na ako sang pangayuon kay tatay. Tungod na baligya na ang tanan namon nga sapat. Nagano kay mo Oji man? Nagbalibad na ako nga may sakit sa utok.
Ganigin baligya man ni tatay ang iya jutay nga pastuhan para lang nga makapadalas ang kwarta sa akon. Pero ginubos mo sa sugal? Wala ka gid pala sa kaluoy, Oje? Ha? Nagasobra ka na imoya! Sobra ka na gid! Sobra nang ginahimo mo ngayon sa akon! Hindi ko pagsermonay! Nagasobra ka na! Wala ka sang tupong sa kalain! Sapat ka! Sapat ka! Oh? Wala ka na nagambalaw? Ano ka? Hoy, bugtaw! Bugtaw! Aganda ako sa makaon ko! Kaya nagutom na ko! Uy, ang gagayaw. Gadusngal pang babayaw. Wala na siya nagambalaw. Nalipong, Ged. Malin na lang gani ko di. Para nga makakita ko sang pagkaon ko. Are nang imo gin order nga batchoy Oje, oh. Salamat gid Chaya. Nagutom gid ko abi. Gaaman, diin ka pa naghalin. Wala bala sa inyo balay ang imo asawa? Ara man Chay. Pero gakatulog pa to. Amo gali. Sige na Chay. Atagin ako sang order ko nga batsoy. Ate, dali lang gid ha. Wala makaibalo si Maylin nga rin pa sa ako ng kwarta. Kag wala pa ni siyang buhin. May kinanglan ko yung importante sa sininga kwarta. Ay, gaga nga babae. Amo na nang nahimo ko siya. Wala pa siya maglayas. Kundi gaga. Armida, amo na ining address ang pakaisa mo, ho? Kagara, ho? Bukas ang bintana. Kag ang puwerta, nakabukas ang jutay. Manawag ko bala. Tagbalay! Tagbalay! Masaka na lang kita, Oo, Tagbalay! May tawo da! Maylin! Ara ka da! Wala. Wala man sang nagasabat. Basi kung wala sang tao, dira. Ling, dali. Masulod kita, Basi kung ara man lang siya sa kusina. Sige, Nan, ari na kita sa sulod. Wala sa... Ba? May naghahapa sa salog? Kilala ko na. Si Maylin? Siya ina. Ang pakaisa ko. Diyos ko. Tupatay na inahaw. Maylin? Hindi. Nagadugo ang baba niya. Siya ini. Amo ini siyang akong pakaisa. Maylin! Maylin! Magsabat ka! Maylin! Diyos ko! Lipong ini! Kag may lagob siya sa guyaho. Kag ang iya mata. Nagaito man ang iya mata. Ay hala. Ayhan. Yung kastigo ini siya. Ara na. Ba? Naumpawa na siya. Maylin! Maylin, ako ini. Si Armida. Agay, kasakit sa lawas ko. Maylin, ako ini. Si Armida. Anong natabo sa imo? Anong natabo sa imo?
Nagaabdan ko ikaw nga lipong. Kag nga naghihibi ka. Abi magbangon ka. Kag magsandig sa dingding. Sige na. Maguyat ka sa akon. Armida. Armida. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka. Nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio. Bombo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagpanawag sa akon si Juicy. Suno sa iya, apusan ni Jonah.
Kag antes na patay si Juna, may ginbilin ini nga sulat sa iya, kag para gid ini sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Tulog paron kong lugar na ginasiling sang babae na ato. Nagbilin sa sulat sa akon si Jonah. Kag halos may isa na kasiglong nagligad. Kag pila na kahenerasyon ang naglabay. Kag subong pala ako makahibalo. Ano ang gintuko ni Jonah? Ano? Ikaw si Millie? Oo, ako. Ari ang sulat nga ginbilin sa ako ni Jonah. Kagang iya bilin nga hindi ko ini paghihatag sa iban, kundi sa imo lang. Salamat. Malakat na ako. Salamat gida. Wala siyang anuman. Nalipay ako nga makahibalo. Nga kilala mo man gali ang amon katigulangan. Ang buot gali silingon. Isa lang ang pamilya nga aton ginhalinan. Ay, amo matuod. Salamat liwat ha. Amo na ako. Ay, hindi na ako makahulat nga mabasa ko ang sulat nga ini. Basahon ko ini sa akong salakyan. Ari sa lakyan ko. Ari, basahon kong sulat ini. Ari na. Dear Cass, ginakasubo ko sa pagbalita nga patay na si Stefan. May hold up nga natabo sa bangko. Kag isa siya sa naghandom nga punggan ini. Apang sa malain nga palad, naigo siya sang bala sa dughan. Ginhimo ni Jonathan ang tanan agod mabuhi siya. Apang pagligad sang pila ka adlaw napatay siya. Ginahigugma ka ni Stefan. Wala siya sang handom kundi nga magbalik sa imo. Kaupod sang sulat nga ini ang akon kulintas nga ginhatag sa akon ni Lola Ingracia, wala ko na gingamit. Bangod, hindi ko na mapatod kundiin ako nga panahon matupa. Kag hindi na ako maluyag nga magpalayo ka dyan. Kag sa amon anak. Malipayon na ako sa ila luyo. Kag kuntani amo kaman. Kung matuod nga makabalik kaliwat sa panahon nga mga ini, gamita ang akon kulintas. Nakahibalo ako nga wala sa imo ginhatag ni Lola Ingracia ang kulintas. Apang hindi
ako makapasalig nga may maayo nga idulot sa imo ang kulintas nga ini. Gani, maghalong ka sang maayo. Kag halungi sang maayo ang kulintas nga ini. Paalam, Kaz. Good luck, Jonah. Hindi. Stefan, kulamati ka lang kuntani sa akon. Kulamati ka lang kuntani. Anay ka. Kaina lang siya sa aga maghalin. Kag sa kalalangan sang kulintas nga ini, mahimo nga maabtan ko pa siya. Ayan, maabtan ko pa siya sa panahon nga wala ko pa siya makilala. Mapauli ako. Mapasimpalad ako. Mabalik ako sa rancho. Subunggid, paandaron kong akong salakyan. Mahingagaw ako dito. Oh, Diyos ko. Hindi mo magpagitugot kung maulihi ang tanan. Hindi man. Mamili, ikaw gali? Wala pa kabot si Bustipan? Wala sang kaso. Ihandang isa ka kabayo. May kadtuan ako. Okay na, ma'am. Ara ng kabayo. Bayo ng kabayo, ma'am. Hindi niya alabuton. Salamat, Juan. Diyos ko. Ang kulintas si Juna. Ari sa akong liog. Kang nabatsyagan kong kainit sinisa akong panit. Maluoy ka. Dala ako kay Stefan. Itugot mo nga makaabot ako sa hindi pa ulihi ang tanan. Ba? Ano ining nabatsyagan ko? Nagkakalusot ang duta nga tapakan sa kabayo? Kanto, dumahulog kami sa idalo? Hindi! Hindi! Wala na ako nag-usik sang tion. Sang mabasa kong sulat ni Juna, naghingagaw ako apas kay Stefan. Apang sa nagasakay ako sa kabayo, hinali lang ini nga nahulog sa buho. Sa pagpadayon ko pagid. Nang basyon? Ay, naano ka? Ano ang gahod na to? Syagid yun na! Syagid! Nag-abot siya ho? Hinali lang siya nga nag-abot sa kundiin halin. Ay, abo, Diyos ko! Dumapatay ako sa kakulba. Matuod gid ba lang nga may nagakatabo nga hindi amo sa balay nga ini? Meli? Yan! Nagasakit ang ulo ko Ay, mag-inom ka dito sang aspirin na. Sige na. Oo. Doon sa mabuang sa pagkibot ang maid mo. Jonah, di na siya. Sino nga siya? Wala akong makahibalo kung sino ginatumod mo. Si Stefan? Masami sila nga nagasugilano ni Jonathan. Kag suno sa iya, wala sang gusto nga buhaton si Stefan, kundi ang magbalik sa imo. Ano? Kuna mo, hindi pa ulihi ang tanan. Nakaabot ako sa husto nga panahon. Nag-abot ako sa panahon nga una ko pa lang siya nakilala. Ay, Kas, salamat, Gid. Dala ka na. Oy, Kas! Hulatanay! Kas! Ba? Ano ba lang natabo sa pakaisa ko nga iniman? Nga hinali lang siya nga nag-ulhot.
kinahanglan kung ano gid ang natabo. Apang sa atubang sining bangko, diri natabo ang hold up. Diin si Stefan. Diin. Ba? May nakita ako nga duha ka tawo. Nagadalagan pagwa. Nagauyat sang pusil. Kagang ila na wong. Nabugkusan sang bandana. Stefan! Ili! Ili, dali ka! Stefan! Ginpasaylo mo ako diri sa imo kabayo. Stefan! Ang hold-upper! Tiroon kita! Aray! Stefan! Stefan, puhi ka! Puhi ka! Ili! Ikaw sa lugar, hindi ka masalabas ang bala! Puhi ka! Puhi ka! Nagpuhi man ako! Stefan! Baka kadlaw ka pa? Ari kita sa tunga sa kinagamo. Nagbuang ka na pala? Abang buhi ka pa, Stefan! Buhi ka pa! Padulugan na yung kabayo! Oh, nga aman. Padulugan na ang kabayo! Ho, ho! Ho! Ga! Kuhaon ko na yung kulintas nga ini. Oh, ba? Ginkuha mong kulintas mo sa liog mo? Oh, ginhaboy mong kulintas mo? Kag nagtupagin sa turugban sa mga karbaw? Hindi na naton kinahanglan ang kulintas nga ato, Stefan. Kinahanglan nga madula siya. Kay basi kung di naman kita makaabot. Ay, wala ako sang labot kung magtupa man ako sa langit o kung sa impyerno. Kag paano kita makabalik sa rancho? Sa kalalangan sa kabayo, Stefan. Sa kalalangan sang kabayo. Gani sugurin ang magpadalagan. Padalaganan ng kabayo mo. Kay kalayo pa sang aton lakbayon. Bangod ang duha ka panahon. Ang panahon nga ginhalinan ko, kag ang panahon subong. Nagalambutanay na. Gani ginhaboy ka ang kulintas. Kay base ko ninali naman nga magbulagay ang duha ka panahon. Ang sadto, kag ang karon. Hindi ako maghangop, Mili. Hindi man ako makahangop, Stefan. Pero sige lang. Kinahanglan nga hindi kita matunuran sang adlaw. Kag makabalik na kita sa rancho. Ato dito ang imo mga tawo. Now, sige. Ha! Ha! Nakabalik kami ni Stefan sa rancho. Kag kami lang nga duhang nakahangop sa mga hitabo. Subong, diri gihapon kami nag-aestar sa balay nga bato nga ginpapanubli sa amo ni Lola Ingracia. Medyo moderno ng balay nga bato, bangod ginpakaayo namo ni Stefan. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Mili. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbong. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kung community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kung pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kung pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kon ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kun ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kun ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.